tarong nga mga miyembro kag opisyal sang Bureau of Customs. Kahuluya kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 39. Balik ako pagkatapos ini. Si Mami at si Washing Machine. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share kana. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo. Kung sa aton sang DTX 500 para sa kompletong management sa inyo liver detox mag DTX kamo adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sang aton dugo kagatay. May ari ni siya aktibo nga mga panakot phytochemical antioxidant panguntra sa pamalatian. So kung dipinsa sa balatian ng paggambalan kinang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, Rodolfo Asurin Jr. Sa DCRH siya, nagpa-interview. Ano ang dinpalayag sang hipe, sang kapulisan, sang PNP? Siling niya, din ako yang nga may mga gambling lords, may mga dalagko nga mga personalidad sa panahuran, ang luyag magkikita sa iya
luyag magpungko sa isa ka panyapon. Siling ni Asurin wala ko kabalo kung anong hambalan pero wala matigayon bangod puerte ka ipit-ipit sang schedule niya pero may ginbulgar siya. Suno kay General Rodolfo Asurin Jr., siling niya madamo sang mga opisyal sang kapulisan, bisan mga soldado, mga overseas Filipino workers ang karon na puno sang utang bangod sa isabong. Siling sang general, madamo ang hindi makapauli dayon bangod na lubong sa utang sa taya sa isabong. Samtang kuno nagabiyahe sa mga bapor kag iban pa nagatrabaho sa iban nga pungsod kumo live sa telebisyon hala taya dire taya didto nalubong sa utang ang iban nga mga OFW kabangdanan nga hindi sila makapauli. Purti galing halit no sang isabong amak mo gagwa sa telebisyon niya mo ti duwa lang ka manok hindi ka makumbinser kung tahor ka nga magpusta o galing sa panahor duwag ilang kamanok ang gaaway, hindi pa mapaktan. Damo pang nagakaputo tikoy. Inadwa lang. Tila binigid si iba niya nga tagpila ka numero na. Hindi gani kakapakot sa duwa lang kamanok gaaway. Hindi mo gani mapaktan kung sino nagdaog. Nga muning report sa general. Iban hindi makapauli. Lubong sa utang. Hala pusta nga pusta sa isabong. Kitaon mo. Sa telebisyon, pwede ka katayaya. Silpon lang. Sudlan mo lang datag pila kalibo-libo. Te damo ang nagkalaputo bangod sining isabong kag iban pa nga mga panahuran. Puerte no? Samtang ang mga kapitalista sang panahor gamanggad nga gamanggad. Gadako lang nga gadako. Samtang ang mga tumalaya nga gahando magmanggad, ang iban nakadaog diyutay, ang iban gakamang nasubong, poto tikoy, pati negosyo puto kag iban nga nagapanagiya sang restaurant gani gataya man samtang ara sa ila opisina siraman ang mga balerigyaan damo nga mga Chinese national kag iban nga mga Pinoy ang nagaanto subong bangod nagkalapoto sa isabong kon hambalanta ang kasino nga iya sa gobyerno ti damo pagidi porte ang nagkalapoto tikoy da. Ang iban ginabaligya ng bayho nila para makabawi lang sa ila kapirdihan sa panahuran. Puerte Sige sigihon ta panahor. Base pa malang mag-uswang kabuhi mo. Kundi mag-uswag kundi puto tikoy. Kag magpungko to. Kag manampuay sa tubangan baybay. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 47 na. Ang masunod nga balita kag isyu. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Yung Philippine Standard Time Lasais 48. Baw, kuting-kutingon tabi ang isyo sa Sineco. May bago nga OIC, Acting General Manager sang Sineco. Sa interview ni Action Art Tayupon kagabi, si Attorney Ernel Lapore, bakilala tani. Di karong adlaw kuno, may ara personnel sang National Electrification Administration nga among magpasumpa sa iya. Di maayo man kung pamatian ko kagabi si Lapore, mga prioridad ya, masolusyonan ang isyo sa mataas kasukot sang Sineco. Ba? Dumayo? Ma-review ang kontrata, mas maayo pagid. Rason sang asod-asod nga brownout, maayo pagid. Madasig nga proseso sang
connection. Maayo ni nga mga si attorney patil ako si imo. Kung sunod mo ni, kag marangka mo ning ginpangako mo, kampyon ini. Bao dugangan pa nga si Winnie Sanson nagarangkada man, ginapadeklarar sa karon sa National Electrification Administration, siling niya kahapon, ang ginatawag daw gausmod na gid, daw hindi na maintindihan nga pag sinalayo sang kooperatiba, sining Central Negros Electric Cooperative o Conseneco. Panawagan sang grupo sang Power Watch Negros, pagka-membro bala sang Save and Protect Seneco Consumer, daw nabalakan na sila nga may posibilidad kasi magkulapso kuno magkulaps ang kooperatiba tungod sa mismanagement. Agali man sa gross and competence sa mga board of directors ka mga top officials sang Seneco. Kon pamatian naton ang Power Watch Negros, siling ni Secretary General Winnie Sanso, ang Seneco daw nadagkaan sang korupsyon, incompetent, kontra kag iban pa. Daw man, daw hindi tuod maintindihan mo ang management sang Seneco. Hindi man sila ka-explicar maayo. Kung pa-explikaron mo sila sa balaran nga perti kadako, explikaran kala sa hindi maintindihan. Nga bisan ng empleyado, gusto na hindi ka-intindi bla. Perti ya, ano natabo sa Seneco? Ang ila sining serbisyo hindi nagidamo. Kinanglan guro nga ang tanan kakasonggid nga mga opisyal. Islan tabi bag-o ng mayad nga klase bala nga mga personalidad. Kaya kabudlay mo kung hindi mo ni pag total revamp ang Seneco nga ni, maantos ang konsumidor mo. Ang tanan nga opisyal na dapat kakason. Kaya hindi na gid magwantaya. Daw nasubrahan na. Ambot kung ano, ginano-ano, ginkamul-kamul nila ning Seneco nga ni. Hamak mo yung hindi maintindihan ng brownout, patay dire, siga dito, siga patay. Ang tanan mong gamit sa puluyan mo guba. Makuntani kung bayran sa Seneco, mayo man. Purte, panukot, hindi maintindihan. Kung manukot, kung hindi kakabayad, utod. Pero ang serbisyo, soso, makagalaba klase serbisyo. Ti wala-wala gid, ti kinanglan guro sang total revamp gid. Halin sa mga opisyal, presidente, general manager, board, tanan-tanan, isla naton, parang matadlong naton ang pagpadalagan sang Seneco, kay gaantos mo ang mga konsumidor. Hindi makaintinding konsumidor kung paano ginabase, ginatotal, o ano nga plastada ang pagpanukot. May tani kung mataas-taas ang pagsukot sang Seneco, kung ang serbisyo husto, abi mareklamo ka. Sa iban nga mga kooperatiba, wala man reklamo. Mataas-taas man ang panukot. Pero husto ang serbisyo, kundi daw kung sa kiluhan pa, makilo-kilo mo siya. Ang suko taas, ang serbisyo mayo. Daw hindi ka kareklamo bala. Kaya ginabanta-banta mo mong, kung mareklamo ko, daw maayo man ang serbisyo. Daw wala man patay siga. Ang ila panukot daw gusto man, taas lang jutay, pero daw wala ko reklamo kay kanami sa ila serbisyo. Ti kundi daw wala gamo. Ako abi, mabayad ko, bisan madugang-dugangan jutay, pero okay lang. Masiling ang isa pare, daw dako ang kuryente mo, wala kaso Nagdako-dako sa jutay, pero nanimian mo ko sang serbisyo Pudri ho, dako na kayo balayran mo, sos hindi pa magkalaamo ang serbisyo, hindi ka magreklamo sina. Alin sa una, daw hindi ko maintindihan kung nga wala matadlong ining pagpalakat sang Seneco. Gakaumid lang iban nga mga empleyado iban nga empleyado wala man nasala. Gaobra man lang sa ila lubrahon. Ang mga opisyal among iisla naton, i-revamp naton. Kay mintas tanto nga ara ina sila dira, hindi gid magkalaamo ang serbisyo kag ang kaluluoy ang konsumidor. Aksyon Radio Philippine Standard Time 54 na. Balik ako pagkatapos ini.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara, gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti, laktaman lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason. Sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtundo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung ba niya nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung mamanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag... Philippine Standard Time, las 6:58 na. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.